Daan kay ulan-ulan na may kaon lamayo no. Correct. O, doon nagapanampun ka sa Lamayo. Bongga. Kay Juancho Alvior, morning man. Enrique Caballo Subaldo. Weng Skilly Morales, may aga dira sa Sampaloc. Dira man kay Abi, kay Nat kay August. Florencia Villacampa, watching live sa La Union. May galibot ako no sa ila, nagapangatag radyo. Ay, bato na lang. Pangatag na. Importante, pangatag. Ay, lain na yung galibot, tapos gisukot ka, no? Lain kong galibot, sila gabligya. Pangatag, bato na lang. Yes. Huwag na problema, no? Watching live naman sa Cadiz si Ike Carmona. Greet silang family Carmona sa Barangay Kaduaan. Edna Tubigon, good morning man. Ay, gaulan. Gaulan, no, tiway lamayo. Gaulan. Wala sila nakahimo. Kahit hindi man niya magmala ang lamayo mo, no? Gaulan, Ay, correct. bulad na mo, no? Gani. May tani ko, ano na, awag tawag sila, gani, high-tech na bala, nga Actually, may ginapad-dry harap na na tani. yan. So, may project na dapat. So, una nga, kuha mo na tawag ng lamayo dryer. Diri sa Bacolod. Oo. Te, anong tabo? Mata ko na dayon to kuha may harap. So, una, di sa ka, kuha nga gana, duso sina mo. Nami, yung Aksyon boy, may mga amutan na, no? Kaya just in case, yung mag-inulan, padayon lang yung production sa ngaton, yung mga ka-action, nga amo na yung ila pala nga buhian, bala. Correct, oo. Kay Kay Sol Lama Barnacha, good morning dira sa imo sa Thailand. Kay Leo Sukamo. Vicente Escobar, ginatamyaw niya ang gapangapi sa kapihan o sa mga kapihan dira. May aga dira sa tanan-tanan nga nagapangapi. May kunara tani kay mambal ako da sa dikakapi lang ako na tanan ang kuan daw. Ikaw tani Ako mangugas? Sige na mga baso. ako na tanan ang mga hulugasan da. Patindog, kabla ka pangapi, kamataran ni patindog, kabla. Mga papi na tanan, ako na mangugas. Abi piho na kay kababayan. Oo, yun. Tindog ka latoon, no? Di mo dahil ang tanan ka pangapi di ilang mga baso na ako na mahugas tanan. Di wala, kundi pinasahi kaya. Oo, Sa mga politiko, dapat ang obrahon nila para totoo yung serbisyo. Oo. Na? Hindi na yan mga bayad na lang nila di ha. Ako na di. Lain naman. Kuna kuya, dali kayo tap mo na last day na mong doy gapon may nagpa-substitute sa akon Kuna kuya mo na mo kus kapian niya. Tay, ang tanan natin nga pangapiyo ang ila mga baso kag kutsara ako na manghugas. Nang wayo. Serbisyo na Oo, matutod niya serbisyo. Sharo, hindi ka na madaog. Patiha lang ko bala. Correct. Rochelle Evangelista, good morning man. Fish dryer, gali panawag sinagali ang bali hada Jocelyn. Sakto na. Fish dry. Ikaw na basta ba lamayo dryer. Lamayo dry, sino ba lamayo dry? Ako Baka ron exclusive lang karon sa lamayo. So, Railia Garcia, kay pareho na guro sa mga kwanblan na doon, mauga ka blang uga naman. Correct. Kaya Eden Sapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Nicel Pabol, good morning mandira sa imo. Musta ka dira Nicel? Congratulations. Isa na siya sa nagdaog sa ang imo shoes, siya sa nagdaog. Lumaw-lumaw gitong iya nga eyes. Ay, kita ko to. Pretty no? Pretty si Nicel. Di kita ko to. Tempo ko dito mabasa sa luha. Lakaw. Mabasa gid yan. Kalai. Si Edna Tubigon, ara sa kuno sa Barangay Culyat, Quezon City. Ara ko da sa La Castilla last week nagpuli kami na patay amon tatay. Condolence sa family. Condolence na sa family, na. Standby na sa aton mga balita lokal. Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal,
Ginpasidunggan sang Department of Interior and Local Government ang sang 2020 Seal of Good Local Governance sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, ang pasidungog ang nagapamatuod lamang sang maayong panghimanwa sa iya administrasyon sa bulig sa mga empleyado. Dugang pa ni Lunardia, ang ining pasidungog ang may mas madalom nga kahulugan para sa mga empleyado sa siyudad nga padayon nga nagaserbisyo sa piyak sang pandemya. Ini na ikadua kasunod nga tiung nga nakabaton ang lokal nga gobyerno sa Bacolod sang Seal of Good Local Governance. Mga kabaton sang performance-based bonus sa mga empleyado sang lokal nga gobyerno sang siyudad sang Bacolod matapos liwat makabaton sang 2020 Seal of Good Local Governance ang siyudad. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, makatalandog balatsagon ang makabaton sang pasidungog kag makahatag sang bonus sa mga empleyado. Nagapati man si Lunardia nga bangod sang bonus nga mabaton sa mga empleyado, mas mangin inspirado sila sa pagserbisyo. Dugang pa nagalao man ang alkalde nga mas mangin maayo pang serbisyo nga ihatag sa mga empleyado kag sa mga opisina sa Bacolod City Government Center. Nagpaandam naman si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa publiko nga hindi magkumpiyansa sa piyak nga ginpaydalom na sa Alert Level 2 ang siyudad sa Bacolod. Sunod kay Lunardia, dapat sa gihapon nga magdoble halong ang publiko bangod nga ang virus ang yara sa gihapon sa palibot. Bangod man sini, liwat nga nagapanawagan si Lunardia sa publiko nga magsunod sa mga minimum health protocols kag importante nga magpabakuna kontra COVID-19. Panugyan pa ni Lunardia magpadulong sa mga malapit nga vaccination center sa kada barangay. Naibaluan nga ginpaparawag na sa Alert Level 2 ang siyudad sang Bacolod kay ibang pangabahin sang Western Visayas. Sumugod sa Nobyembre 15 tungtong 30 2021 bangod man sa pagnubo na sang kaso sang COVID-19. Pag-inaugurahan na buwas nga adlaw Martes, Nobyembre 16 ang Sumag River Esplanade nga proyekto ni Congressman Greg Gasataya sa Purok San Jose, Barangay Sumag, sang ika-119 o konsuno kay punong barangay Rodney Carmona. Ang inaugurasyon ay gindungan sa pagdumdum sa ika-119 nga charter anniversary sang barangay kay ika-19 nga Martesan Festival. Dugang pa ni Carmona, bangod sa pandemya, wala sila sang anumang aktibidad nga patigayonon, kundi misa lamang sa Martes sa aga kag ang inaugurasyon sang proyekto. Ang proyekto nga nagabalor sang 20 milyones pesos ang ginapaabot nga makabulig pagsanyog sa turismo sa barangay Sumag. Ginpayag ni Carmona, may himuon man sila nga pagsulundan sa Sumag River Esplanade kag posible pagpahamtang sang barangay tanod sa lugar. Sa mga duga paginaton nga mga balita lokal, ginapaboran ni Senator Panfilo Ping Lacson ang pagtukod sang Negros Island Region, ilabi na kung ini ang magapasanyog sang pangabuhi sa mga residente diri sa probinsya. Ini ang inpahayag ni Lacson sang inisya kag si Senate President Vicente Tito Soto III nga nagapapili man sa pagka-vice presidente sa idalom sang Nationalist People's Coalition. Nagpadulong diri sa siyudad sa Bacolod sang naligid nga Sabado. Sila nakabaton sila sang mainit nga pag-ibiabi gikan sa mga residente. Sunod sa kay Lacson nga kung magsanyog ang pagkabuhi sang pumuluyo, wala sang rason nga hindi ini paghimuon. Ginduga pa ni Lacson nga inisya ang paragid sa kasanyugan sa mga local government entities. Bisan ano pa ang himuon para nga mapasanyog ang pangabuhi sa pumuluyo sa Negros o kung sa diin man pagahimuon niya ini. Ang Negros Island Region ang ginimplementar sang 2015 tudtog sang 2017. Ini nagatuyo sa pag-isa sang Negros Occidental nga yari diri sa Western Visayas kag Negros Oriental nga yara naman sa Central Visayas. Ginpahayag ni Lacson nga kung ang mga pumuluyo sa Negros Island nagapabor sang NIR, wala sang rason nga hindi ini pagpahanugutan sang gobyerno. Wala sang may na-record nga bago nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Guimaras kapon adlaw Nobyembre 14. Naka-record naman sang 44 ka bago nga kaso sang COVID-19 ang Negros Occidental. Samtang ang probinsya sang Iloilo ang may 19 ka bago nga kaso sang COVID-19 sa diin. 17 diri ang local cases, isa ang LSI kag isa ang returning overseas Filipinos. Ang siyudad sang Bacolod ang may 11 ka bago nga kaso sang COVID-19, 9 sa probinsya sang Capiz, 6 sa siyudad sang Iloilo, 2 sa probinsya sa Antique kag isa sa probinsya sang Aklan. Presidente Duterte posible magapapili vice presidente sa 2022 election. Samtang FDA wala sa may na-report nga adverse reactions sa mga pamatanon nga ginbakunahan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita.
Morning Edition. Kag mga ka-aksyon para sa kompleto nga bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako. Ikaw ya. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abansi ka. Hello, ako si Billy Crawford. Rest back sa COVID-19, magpabakuna na para sigurado ka. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, good morning liwat. Sa mga ka-action ta liwat share kita sa aton nga FB Live, no? Hapos mo lang na mag-share, di ba? Tumok mo lang i-share. One click lang na siya, One click share lang. Share lang mga ka-action kay parang mas malabo kitang malambot, ano? Kay siling bla naton nga kundiin ka man, labuton ka sa amon balita. Yes. So Labutanay kita yan. Lambutanay kita yan. Oy, Kagawad Miloy Alentano. Kay Ermelo Tumulak Alentano. Kagawad, may agad dira sa imo, kumusta ka na? Kagawad, si Kagawad. Kagawad ni sa barangay 14. 14. 16 bala mo? 16 di bala si Miloy, oh. Bacolod City, of Yes, course. Good morning dira sa imo, Kagawad. Erwin Dicatoria Gonzalez, good morning man. Of course, kay Teresa Linaha Kayaw sa Bago City. Kay Lloyd Hipolani Bitoon. Sa kay Eduardo Labayan Jr. Sa kay Athea Kim Eriman. Gamudyol pa ni sa Gapon? Gamudyol? At yun, kay do wala pa man ilang bakasyon. Oo. Do, saan ganing bakasyon sang mga ano man, lipat ko. Pero may Sa December, bakasyon guro na pa sila. Oo, pero may
Sem 1 break? week lang na wala mong. May sem break pa? Ay, wala na guro. Not sure lang ha kung may sem break sila. Kaya nag-start sila September na mong. Di ba, sa normal classes, October, di ba ang sem break? Na. Siguro ba si November eh. Basic. Hoy ko kakakuan kung may sem break. Sila ba ano kamuno no? Bongga. JR Pilahio, kag kay Homa Lumena. Jean Buero, Mareko, good morning dira sa imo sa Bago City. Happy week ahead. Come and join swimming with us. Wow! Kung mag-ara ko da, ma-intra ko daw swimming. Kay sino? Sa kay Mamban. May Basi intra ko ka niya swimming. Mga kung lang lang kada $2 lang tag $1, $3 ba? Ang kada? $2. No, $5 na. Bongga, gitu no. Kagawad M. Saboso, good morning man. Yes. Ay, good morning. Kuno counselor boy. Galing ka doon, hindi madayon, Mami Ems. Kaya doon Dito wala siya din may may nagpa-substitute. Okay, nagpa-substitute. Maybe next time Proxy na lang kaguro. Sa pagkamaninoy. Doon mo lang kinang role mo subong nga tuig. Kaya Milagros Cesar Alit. I-greet ka lang, hindi ka malipat ha. On air. Birthday subong Ne? sang pinalangga ni Mami Ems. Si Dwayne, sino? Si Dennis? Uy, si Tito Dennis, birthday niya subong. So karon on air, i-greet na lang sila. Okay. Happy birthday, Migo Dennis. Para mabalaan nila, nga gusto taman magkaon sa handa nila. Basi may kulokanding. Joke lang. Basi may kanding ta si ko na. Kulukan din Kulukan. niya. Si Attorney Bla. Kinilaw man ang imong nga favorite. Hindi, kanding dyan. Kanding dyan. Sorry. Duma ko kagid blama ano gani panag ni ma-stress kagid bala. Oo. Dama pirsa ka lang ala, ngita to kanding. Happy birthday ka Tito Dennis. Karon on air, Happy i-greet na birthday siya. na. Maria Luisa Loing Melos. Kay Dina Magbato Malabago. Good morning man. Kag kay duwa kag sa counselor ikaw lang ninulat namon na tanan. Nante, mo ni ka nambal ya oh. Subong mo lang yan nabasa. Ay baka ko lang nabasa. Ay. Sige lang bla. Ernesto Mahilom. Good morning. Kay Alex Fuentes, of course, JR Pamalinas Panagiton from Sitio Duran, Pontevedra. Sitio Duran. May Sitio Duran dagali. Sitio Duran. Di sitio ka nagidyagali yan. Di ka basta-basta. Kapag ita ko nga daw may city, kuya eh. Duran City. Kalay. Kay Kagawad Milagros Cesar Alit, good morning sa imo Kagawad ha. May landa nga pag-monitor. Be safe man. Si Ernesto Mahilom, good morning. Dennis Nuestro, good morning man. Amo ni siyang pizzahan, Siya na yung tagiyasang wood fire. Wood fire? Sila, ano mo ne? Pato? Sige, doon ka damo. Mga para riyo. Ilang ang mga ngalan. Sige lang. Good morning. Landa sa tanan mga ka-aksyon. Tanga nagapamatigid sa aton. Subong live. Kag sa YouTube. Good morning. Kaya bilo, dugo sakit ang ulo ko mo. Naman. Dugalingin ulo ko sa katabo plus politika. Gani man, no? Ayaw mo. Dugalingin ang ulo ko. Ano ni Ay, man? ano ni? Ano na? Dugalingin ang ulo ko sa dalagan sa politika. Di ba kuha sa kuha sa Pilipinas. Subong Sige lang. Subong Why ko kasalapo? Subong na giniguro nga aga. Subong na giniguro adlaw. Kati last na subong, no? Subong na basi hindi na ni maglingin ang ulo mo. Basi matapos na nang kalingin na isang ulo mo na. Okay? Standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32, detalye na sa mga balita nasyonal. May posibilidad nga magpapili si Presidente Rodrigo Duterte sa pagka-vice presidente sa 2022 elections. Ini ang pahayag sang presidente sa nagtrending nga balita kahapon nga daw. Sa interview, ginpahayag ni Duterte nga mahibaluan niya anunsyo sa masunod nga mga inoras. Marumduman, ginpahayag kahapon ni PCOO Secretary Martin Andalar nga si Duterte ang mga files ng COC sa pagka-vice presidente kamahimo karon nga adlaw Lunes. Kung madayon, Duterte versus Duterte ang isa sa makontrahan ay sa pagka-vice presidente. Naibaluan damlag lang nag-file man sa COC sa pagka-vice presidente si Davao City Mayor Sara Duterte. Kaduhan sini nga mapahayag ginako sang presidente nga madugay na sila nga wala nagaistoryahan ay ni Inday Sara. Naghingyo sa paghangop si Presidente Rodrigo Duterte sa mga solid Duterte supporters kung nagamuhan sa sitwasyon sa ila desisyon sa politika. Sa eksklusibong interview sang vlogger nga si Banat Bay, ginpahayag sang presidente nga okay lang kung magsilo sang suportahan ang iban nga nagasuporta sa iya, mugod hindi na mahangpan ang sitwasyon. Suno kay Duterte, basta ginapasiguro niya kay Senator Bongo ang iya suporta. Suno pa kay Duterte, natingala siya sa desisyon ni Davao City Mayor Sara Duterte nga nagpapili sa pagka-presidente o kon vice-presidente nga siya man ang nagapanguna sa survey sa pagka-presidente sang sakay presidential aspirant Bongbong Marcos. Madumduman, gin-adapt na sang partido ni Marcos si Sara bilang running mate sini para sa 2022 election. Ginkumpirma naman ni Presidential Aspirant Panfilo Ping Lacson nga magapapili bilang senador ang nagretiro na nga si PNP Chief General Guillermo Ilazar sa idalom sang tandem nila ni Senate President Vicente Soto III sa eleksyon sa masunod nga tuig. Suno kay Lacson, pagabuslan ni Ilazar si Paulo Capino nga formal na nga nag-withdraw sa iya Certificate of Candidacy sa dong Biyernes. Naibaluan sa Nobyembre 15 ang katapusan nga adlaw ang gintalana sa Commission on Elections para sa pagpabulos sa mga kandidato sa isa ka political party o kon koalisyon. Kahapon nga adlaw, Nobyembre 14, formal na nga nagpanumpa si Ilazar bilang miyembro sang partido ni Lacson. Target sang Commission on Elections sa CONCOMELEC nga magpatigayon sang debate sa mga presidential candidates sa Enero 2022. Sa isa ka media conference, ginpahayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga target sing COMELEC nga magpatigayon sang 7 ka debate sa presidential kag vice presidential candidates. Suno kay Jimenez, ginakonsideran man ang hybrid setup sa diin ang kandidato ang mahimo makatambong personal samtang mga audience sa magapabilin lang sila pulian kag maglantaw virtual. Sang ginpamangkot si Jimenez nanungod sa campaign guidelines, ginpahayag sini nga magadepende sa classification system sang isa ka lugar ang mga pagsulundan sa kampanya sa eleksyon.
Ngayon klaro naman sa Department of Education nga hindi full-blown face-to-face classes ang patigiyunon sa pilot runs ang in-person classes karon nga adlaw Lunes. Suno kay Department of Education Planning Service Director Roger Masapol, ang pagbalik sang in-person classes ang wala nagahulugan nga patigiyunon ang naandan nga face-to-face classes antes pa man ang pandemya. Paatag ni Masapol, magasanto sa learning modalities ang ipatuman nga face-to-face classes sa din ang klase sa sulod sang hulot-bulutuan patigayunon sa sulod sang isa ka semana. Kagasunod naman ang patigayunon nga off school o kon sa puloy-an sa estudyante. Dugang pa ang mga estudyante lamang sa kindergarten to grade 3 kag senior high school ang magatambong sa physical classes agud masiguro nga masunod ang mga health protocols. Sa pilot implementation, isa kagatos ka mga bulutuan ang magapatigayon sang face-to-face classes. Ginpahayag sa Food and Drug Administration kan FDA nga wala sang may na-report nga adverse reactions sa COVID-19 vaccine sa mga pamatanon nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos nga nabakunahan sa unang dose sang bakuna. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, siyam lamang sa mga pamatanon nga nabakunahan sa Pfizer vaccine kag isa nga nabakunahan sang Moderna ang na-eksperyensya sang allergies, hyperventilation kag paranakit sang kalawasan matapos mabakunahan. Ginpahayag man ni Domingo nga sa masobra 400,000 nga nabakunahan kontra COVID-19, wala pa man sa may nagluntad nga problema sa vaccination. Madumduman ginaprobahan sang FDA ang paggamit sang Pfizer kag Moderna COVID-19 vaccines para sa mga pamatanon nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa Melchor Baroka Rumbines sa may banwasang Hinubaan. O mga taga-alagad radio dira may aga ha sa banwasang Hinubaan. Kag happy birthday sa mapisan kag mabuot namon nga kapitan sang Barangay 1, Honorable Leticia Estrao. Happy birthday kuno haling kay kagawad Melchor Baroka Rumbines. Happy birthday ka pa, Leticia Estrao. Sawa ni Mayor Estrao. Meno birthday? Birthday niya. Happy birthday! Sige. Ang kanding ko no ginalagas pa.
Wow, mayo na Action Boy, at least may ginalagas sila may ginalagas ka mga kanding. May na Mami Ems, ano? At least may ginalagas nga kanding. Sang sa wala. But sili so, ang pangabayan ang panawagan natin sa kanding, hindi na magpalagas. Hindi na magpalagas. Cans. Ding. Ding, hindi na magpalagas. Hindi na magpalagas. Kanding. Kaya ano na nakaroon sa time. Siling ni Edna Tubigon niya, ay DYEC gali ning aksyon niya. Boga, may pa ko niya, nagpamati na ko ni Transistor Radio pa lang, hindi pa uso ko na ang FB kag YouTube. Thank you so much. Sige, yes, DY Easy. Galing. Ang mataas. Kay Ray Mark Estares, maing agaman, kay Cory Vidaha. Watching from Queen of Mercy Hospital, kay God Dialysis Akonbana. Okay. Para sila sa Queen of Mercy. Amunin sa hindi sa magbalik sa Kuwait. Kay para may maatipan sa iya nga bana, no? Very good. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Rona Orhida Trava. Good morning dira sa imo. Good morning man kay Tatay Teddy Rehida kag sa bana niya nga si Jeans Trava, no? Yes. Veronica Santillan Manukan, good morning man. Kag happy birthday sa kay Doña Elena Aligarbes. Yes, Doña Elena, happy birthday, Doña. Doña Elena, dito wine man siya. May wine ko na nga mo Doña Elena. Oo, kabati ko na. Si Sir Awin Torres, Action Bayara. Ara, si Migo Awin. Yes. Kumusta ang Fukuda Machi? Kumusta Sir Awin Torres, okay lang. Sige. Si amigo naton Phil Alonsagay sa Japan, good morning man. Yes. Kag of course si Tito mo Juan Bol Gallo. Yes. Ay, kadama, nagit sa akong si tito. tita mo, Alma Alvarez Gallo. Kag sa akon ng mga, mga manong. Ha? Manong RG Boys. Like, magulang ko. Mga manong RG Boys. Manong mga RG Boys. Kamusta ang RG Girls? Charot lang. Mas magulang ka pa na sila. RG Dapat galia, AV Girls. AG. Alma Alvarez, Monte AAG. AAG. Ay, bongga. Naka-Korean, group, no? Lain ko yung message ko di karon ni, ni Ma'am Alma. May ka pinalagpat. Ay, kalain sa AAG. Pero good morning lang sa mga RG boys. Bongga. Si Josh Goroya. Si Tito Romel Galigalio, Action Boy. Good morning, man. Si Joshua Galio, tutuyo sa kuwan, nag-Caribbean cruise. Ay, oo, galing no. Pilagi ito ka adlaw. Kaya usually, ang muna nga trip. Action Boy, tag 1 week na, di ba? Tag 7 to 10 days. Actually, namin, manablan, kay may hapit-hapitan nga mga place. Dahil lang kayo kung makabakal ko cruise ship, pa-off doon ta ka. Sige. Off doon ta ka sa Caribbean. Kung lang bisan din natin sa Southeast Asia, ya. Oo, bisan din lang anay. Mabakalan ko anay cruise ship. Oo, sige. Namihan ka mamusakay sa cruise ship? Ay, syempre, karahom sina. Tapos buta mo dahil yung mga cruise ship ngalan, Duran. Duran ka dyan? Oo, alam naman, boy. Duran, para ka social. Diba? Para ka Kevin Durant lang. May T lang gijabi kay Kevin Durant mo kung wala. Actually, wala na sa T sa unang. Dugangan niya lang T. Kaya nagpa-Amerikasa mo. Ano pa yun? Sa T. Galing. T. Kaya pardo ka, anong pronunciation? Kita mo doon, di ba kami maglayo sa kolor ni Kevin? Gani man. Hindi man maglayo. Kami sina mo na kanday. Kevin Durant. So, ginduga ka lang na T. At least, hindi malayo. So, kasi gigilingin ulo ko gapon. Ano naman hulaton, tani black ron ng kay Presidente Duterte, black ron doors kay... sige, kay subong adlaw. Excited mo ko na magulat kung anong himuon niya subong adlaw mo. Tagliga na gambal na siya nga ma-retire na sa politika. Kikita mo, muna siling natin pinang budlag sa mga hukas-hukas wala sa hukas-hukas wala sa ulo. Galingin man ulo sa tao mo, no? Ang tawon ta ni karon Hindi lang tayo sige paminsa kay maglilingin ginang ulo ta sige ta paminsa. Gani, ang tanan subong ang mga political analyst, purting ang mga gabi nga analysis mo. Purting analysis mo. Hindi gila mapaktan. Hindi niya mapaktan galing sa mga analyze. Nga doon isa nga hindi mapaktan mo.
By the way, sa aton gali mga ka-aksyon, may ara kita karon nga liog lang ko dawal. May ara kita karon nga sa pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod. May winner kita Ate, karon. subong na lang guro ay. Anong tangadaan? Iko na daan da nang lugo ana nga daan ang imo dira nga kuan. Nga ano ni panawag na tambiolo. Katilaw ka na kuno apply ka kapasar. Wag ako no keki ay kuno do. Hindi na galing daw kung masubrahan. Na-overqualified. Sama ko siya. Kaya ang balsi mo ni Willie, kuno niya, dito ka lang sa radyo. Balik ka na lang sa Kalay. 50 bulan daan ko ang bulan? Dancer ka pala, masatsaot ka lang. Kati mo lang na. Hindi siya ka lapaw. Isa lang ka split mo dapak. Hindi ka kalapaw. Hindi siya kalapaw. Kung sintamil lang ang isak bulan. Oo. Hindi siya kalapaw. Sa mo gina-income di eh. Oo. Duwari lang yun. Dire ka na lang para nga... Dulo ko yung plana. Sige. Standby kita ha, mga ka-aksyon sa aton nga sa pamaskwa ha, kaya ang aton nga winner karon. Sang 500 pesos. Again, gina-remind ko mo namon, alas 8 karon ang official launching sang, kung sa Tagalog, official launching ng bagong mukha ng Aksyon Radio. Huh? Dapat ma-prepare nagig ko sini. All over the exactly Philippines 8 a.m. gidaan. All over the Philippines ni siya. Dungan ni siya, no? Oo. Dungan ni siyang launching. So kung ano, basta malangalan. Hindi man ta malangalan. Hindi. Special tani Hindi. mo. Standby sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:48. Kag sa detalye na, Balita International sa 68 ka mga inmates ang nagkalamatay sa nagluntad nga riot sa Littoral Penitentiary sa Guayaquil City sa Ecuador. Sunod sa mga opisyal sa Ecuador nga nagumpisa ang riot sa magkaaway nga gang sa sulod sang presohan nga ginkapilas man sa 25 ka iban pa nga preso. Gintawag na Ecuador President Guillermo Lasso ang nasambit ng insidente bilang crisis cabinet kag ginpasiguro ang gilayon nga pag-imbestigar. Sa madumduman sa tuong Setyembre managluntan man nga riot sa nasambit nga presohan nga ginkamatay sang 118 ka mga preso. Sa negosyo, sa ikadwa sunod nga semana, may ara nga rollback sa presyo sang langis. May ikatatlo man nga sunod nga rollback sa presyo sang kerosene, samtang magapabili ng presyo sang diesel. Ang gasolina, may buhin nga 10 to 20 kada litro. Ang kerosene, 10 centimos to 20 centimos kada litro naman. Papatag sa mga taga-industriya, isa sa mga rason ang pagbasko karon sa peso kontra dolyar. Nagpanubo man sa presyo sang langis ang pahayag sa Estados Unidos nga magapagwa sila sang krudo sa ilang reserba para mapanubo ang presyo sang petrolyo. Sa aton nga US foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos and 79 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 83 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 39 centavos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginkompirma sa vlogger nga si Alodia Goshing Fiao nga bulagan na sila sa nobyo nga si Will Dasovich. Sa iya nga social media account, ginkompirma ni Alodia ang nasambit nga issue. Nagpangailamang inis ang privacy sa karon kag wala sinigin detalye ang rason sa ila nga pagbulagay. Madumduman sa tuong Pebrero, ginkompirma sang duha ang ila relasyon pinagi sa isa ka vlog.
Sa sports naman, sulod na sa semifinals ang Copa Paulino Alcantara ang Ascal's development team matapos ginpierde ang Mindiola Football Club. Ang torneo ang inahingo niya patigayon sa PFF Training Center sa Carmona, Cavite. Na-record man sang Ascals ang ila best games sa sining prestigiyoso nga cup tournament. Nga gintapos ang preliminary campaign nga mayara nga isa ka daog, isa ka patas, isa ka pierde nga record. Pagkaligad sa 16 minutos nga enkwentro, nakascore ang Ascals sa pagi sa penalty kick ni Jarvie Gayoso sa ika-16 nga minutos. Gindugang pa ni Dennis Chung sa ika-30 nga minuto kag sa mga defenders nga sa Mar Diano kag Christian Rontine nga kag nakakuha sang 5-0 nga abanse akong pagdaog. May enkwentro sang team ang top seed sa Group A nga Stallion Laguna Football Club sa Nobyembre 16. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa ato mga aksyon, happy Monday! Happy Monday! Good morning! Happy birthday kay Mother's Tito Day. Dennis! Yes, happy birthday, Dennis Aboso. And of course, happy birthday man sa akong Tita Michelle Gacho Basa. Today, Yes. happy birthday, Tita Michelle. Kag happy birthday man kay Doña Elena Aligarve, Santalisay. Sige, may ari kita na nga sa Pamaskwa. Standby. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Okay, mga ka-aksyon, welcome diri luwat sa aton nga sa Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod. Diari nga aton sining possible winner karon nga aga. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, good morning, sir. Sino ka ni? Good morning, boy. Sino ni? Si Cirilo Sosa. Cirilo Sosa sang Barangay Estefania. Ba, si taga Silin Homes gali. Okay. Congratulations, Cirilo, ha? Ikaw ang aton nga winner sa aton nga sa Pamaskwa. Din anong obratas mong? Na pagpanilig di, sir. Sa diin ka panilig? Dire sa among tubangan kay damo sagbot. Kung damo sagbot, kailangan nasiligan mo, Glar? Oo, kay damo dahon mo. Sige, bro. May obra kita, wala? Wala man. Kon lang din. Senior. Kuha na, ng retired. Retire na. Retired champion. Sige, Cirilo, no? So, ikaw ang aton nga winner sa aton nga sa Pamaskwa. Congratulations yun, ha? Hulaton mo lang dira ang text ang remittance center kasi ang amon mismo station ma-text na sa imo, ha? Para makuha mo imo nga 500 pesos. Okay? Thank po. So, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yun! Salamat, Cirilo Sosa. Congratulations. Thank you. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1! Yes, congratulations. Sige, Virgil Gaspi Coloso, good morning, anay. Gagaihada ko, Kashmir. Yes, good morning. Okay, so sige mga ka-aksyon. Okay. Ano na to? Ano na na? Hingagaw pa ta? Sige, ano na natin kini muna kung paano ba? Ang balita special, tama patimaan ko nga ikaw makonsideran nga obese. Obese. So, yun, tambok. Oo, tambok. Ang obese yung tambok, isa lang na? Hindi. Laingin niyang obese. Action, bakit do balatian siya? Hindi. Ang diba? siguro, ang tambok is fat. Fat. Ang obese is tambok-tambok. Una. Kasi, Dablad. Yabo. kaya nga medyo tambok ya, ano gali? Medyo tambok ya, chubby. Chubby. Medyo tambok, chubby. Kung tambok, fat.
Oo. Pero Kung obese, tambok-tambok na. Pero hindi tanan niya tambok, Action Boy, nang hindi healthy. Oo. Kaya hindi man tanan nga niwang healthy. Yes, correct. So, sige. Gamay lang. In Action Boy, halin ni kay Dr. Ariel Torres, obesity and weight loss expert ni siya, Action Boy. Ang mabalaan mo kuno Action Boy, or patimaan nga ikaw makonsiderar nga obese, kung halin ka bala sa niwang ka Action Boy, pero wala kaya sang balatian o kung heart disease bala, kag sang nagtambo ka, nagbalatian ka o kung nagka-heart disease ka, but silingon, makonsider ka nga obese. Kaya may iban man nga excess fat sa lawas nga, again, nga bako gina, healthy. Kaya di ba silingon tambo ka, obese ka na. Kaya isa man sa posible patimaan Action Boy, ang back pain, kag joint pain. So, kag imo nga intolerance bala sa init, hindi mo ma-tolerate ang kainit. Nga bago ka pa lang gani ka, intolerance heat. Nga bago ka pa lang gani ka pa, doon ka, init nila sa imo nga muna. Ipaandaman mo na. Kung initan ka na, dakal na ng mantika sa lawas mo. Kung mo init at sago. Naguro. Kung mainitan ka, mantika sa lawas mo, doon bukal, blood, doon indakal. Kung mo na siguro nga batsa ka init. Grabe nga mga explanation na Boy Duran's theory na siya mga action. Kalain. Ang cute pagidya. Next Action Boy. Kang may kabudlayan sa paginhawa, kag kabudlayan sa pagtulog. Isa man na sa mga patimaan nga ma-consider ka na nga obese. Kag ang last Action Boy, nag-experience ka sang fatigue and depression. Kaya ang depression hindi lang niya sa tungod may problema kang ginaano, kundi ang depressed ka gali, posible man nga obese ka. Grabe ka ng depression niya, no? Kapoy ka pirmi. Tambok, bisi mo. Ay, muna kayo. Ito mo nang balik sa Dorel. Diet yung balan. Ka mo na. Diet ka man. Pero amo na Action Boy, ihalungan, tagi na ito, ni kaing lawas, labi na subong nga may COVID-19 nga daan. Sige no? Sige. So, hindi patanay. Again, may ara kita dugay-dugay. Bantayin ninyo sa aton man nga Facebook Live, no? Facebook Live na siya. So, mo na ning katapusan ta nga, sa nga to next row nga normal. Normal. Mas normal. Sige, sige na. So, anyway, alas 8 alas 8. FB Live lang na siya or ara sa on air? Makita nyo na karon sa aton Facebook. Hindi ang TNY sa on area sa Facebook lang. Wala, I think. I'm sige. not sure. Mantayin lang sa Facebook page na to na ang official launching sa bagong logo, bagong mga tagline, extra sa Aksyon Radio, no? So, inyo pamatiyan ang atong mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang inyo diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.